Mga puso rin makatuwig nga bata, ginakabing music genius, demand sa mga kasal kag events sa probinsya sang Negros Occidental. Aton kilalahon ang ini nga Wonder Kid. Yaring balita ang aton gintutuka. Suki na nga meron sa mga kasal nga ginahikot sa nga Iloy nga events and wedding planner kagamay nga florist. Ang 5 katuig nga si Aliel Chad. Hindi na bago sa iya ang magkaang event. Rason niya siya karon ang nangin sikat na nga performer sa mga kasal. Sino man abing hindi malingaw si Abilidad sa pagtukar sa organ o kung piano. Like a pro mag-perform si Chad, kagang forma ala romantic balladeer pa. Ang musical inclination sini nagsugod sa isa ka regalo gikan sa ginikanan. We gifted him a very little piano. Then he tried to ano lang gid, press tapos bata lang gid enjoy niya. As later on he developed sa iya nga start siya sa mga nursery rhymes like that. Bangod aktibo sa simbahan ang mag-asawa, madamong man ini sa mga Diyos noon nga mga bahanon nga iya na perfect over the years. Nag-pray kami nga by God's grace nga maging godly siya nga tao. And later on may kadlok sa Ginoo kay above all else ang aton nga kabuhi or ang aton nga life dapat nagahatag sang glory sa Ginoo. Magluwas sa talento sa musika, maalam, confident kag suno pagani siya fans online, pang Korean idol ang iya aura, butang nga ginbansagan ini nga isa ka Wonder Kid. What's the meaning of your name? Eliel means God is God. Chad is defender or warrior. I feel in love. Masami kabaylo sa iya pagtukar sa makasal ang regalo nga mga hampanganan o kung gamit para sa virtual classes. Ginalimitahan ang exposure sini sa kwarta agud, mas ma-enjoy pa ang iya talento. Sa mabot ng Nobyembre, simple ang gusto nga regalo sinigikan sa mga ginatukaran nga bride ka groom para sa iya 6th birthday. I want a remote control car. Sa abilidad ni Chad, no wonder, yung Wonder Kid sa karon ang sa ulihi, maging world-class entertainer for sure. Upod kay Reynald Casillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.